Okay, mga kabyanan, upod naton subong si Barangay Kapitan Nunes, no? First name gani kap? Bernardo. Yung Barangay Kapitan Bernardo Nunes sang Barangay Gibungan, Banwa sang Miagaw, dari sa probinsya sang Iloilo. Ini nahanungod mga kabyanan no mga kabistado sang natabo nga iya residente sang Barangay Gibungan ang ginreport nga nasapuan dito naputos ang habol dito sa may Banwa sang Numancia sa probinsya sang Aklan nga ginkilala sa kay Jack Miriragi. Ginreport nga diri ini naga sa may Barangay Gibungan base sa ID nga nakita dito. Kapitan, i-confirm namon kung si Jack diri gid man si imo nga barangay Star. Okay, anak na isa ko ka residente diri sa amon barangay. Diri gini siya naga-start sa una or gakadto-kadto? Record? Okay. Kay sa uli daw medyo may gamay nga di sila pag-enginyanay. Siguro nagkuan siya. Dito na siya sa Tigbawa nag-star. Kag dito na nga buhi. Kay hasta subong amo na ang tabo sa iya. Nangikap no? Duga huni imo kon. Idog ta. Okay. So, buot silingon nga halin sa una sang gamay siya diri gid siya nga star diri siya natawo ang ginikanan niya diri mismo yung naga star gid sa imo nga barangay, and then nakapangasawa gali ni siya. Tapos dito na siya nagapuli sa may Banwa sang Tigbawan. Oo. Tapos ano ang sa imo nga pag-ihibalo kap ano ang trabaho ni Jack? Sang una na daw nagbati ko man daw gin-assign siya to. Dito sa gin-assign. Oo. So antes sa inyo diri nga amuna may nasapuan dito sa may Numancia kag taga diri. Pagi sa kay Police Captain Binabista, may nagtawag sa iya to gagina sa police station. Oo. Nga amo na kuno may nasapuan to nga bangkay. Okay. Si papa mo gapuli na di pirmi way. Kung kaisa lang kung ano kung may okasyon mga paguli na. May okasyon gapuli di siya. Oo. Sang o sa katapusan nga nagpuli diri sa imo. Mga 2020 nga last ang New Year. Sa New Year nga 2021? 2020. 2020 nga New Year. Kung namo ti 2022 subo mga 2 years wa siya kapuli di. Dura ko. Way nagi sa puli-puli. So may kuan kamo, may communication kamo, may cellphone contact. Dura di contact na. Wala kita na. Way ta nagatawag-tawag kanimo o pangamusta. Sang nabalaan mo nga natabo ni siya kay papa mo, ano ang nabatyagan? Ano? Ay namugat. Hindi mabaton. Pero anong pamatasan ni papa mo? Sang halin sang gamay ka pa hasta nga Ang strictoy ang Di nga kado ti pamatasan ginabawal na gid. Pag raka ti kara. Pirmi ka pangakig siya. Oo. So pero ang pagpalangga ni papa mo si imo ara man niya pirmi. Ara man. Kaya kamo duwa sang kapid mo. Duha ka muna kaya sang kapit mo. Anong mga regalo ni papa mo sang halin sang una sang gamay ka pa hasta subong ang ulihin ginarigaluhan ka man pirmi. Natuguan kami kwarta ligad. Magkitayin kami ligad. Magkitay ka mo. So kung eskwela ka pa. Sinong nagapa-eskwela si imo siya man? Si mama. Si mama mo. Si mama mo subong din gani si mama mo subong? Sa Hong Kong. Sa Hong Kong sa. Di ka balo na to si mama mo? Ano ang bali mama mo? Puli siya? Puli ko na siya. Oo. Pagkita ni mo to sang nakita mo picture? Nakita mo sa nga nasulod to sa kuan. Siya gid man kuno mo paglantaw. Dili mo kitaon mayon no. Duwa no. So, galaom ka kabay pa nga hindi lang siya. Hindi siya. Kabay pa. Sige to sige, condolences kito. Salamat. Okay. So, aring tiyo,
kabyanan parang makuha tang background sang tiyo mismo sang biktima. Si Mr. ano gani sir? Kagawad Rolando Ñular. Kagawad Rolando Ñular. Rolando Ñularo. Kay kagawad gali ni sa sang barangay Gibungan no. Kagawad Dingan. So ang latest ngani daw may boss siya nga nagapakapital sang lindingan, then siya amo ang Nagapanglikta. Nakasugid siya nga nagalabot sa aklan. Why amo na kanina ano kami nasyak kami kanina pagbalita nga muna nasa puwan na siya daw, nasa puwan siya to. Dito sa aklan. Pero why ka mo gali kabalo nga ato na siya na-assign? Why man nga kontak man sa mga ano na mga kaisa na mga ano na way magakontak nga ato naglito sa aklan. Tigo na mo na balaan na muna nasa puwan sa to na amo na nasa bangkay na. Dito sa katiner sa kuan sa Tigbawan sa iya nga ikaduwa nga asawa. Ako nga asawa na hindi. Ito asawa na. Dumiga-miga. Siguro Pero nadalayan na diway. Daway man ko kita nga dala din nga. Kumapuli siya lang isa. Siya lang man. Pero ang iyagid yung original nga asawa taga dirigi dyan. Dragid tumandok sa amo nang subong. Oo. Okay. So magluwas sina kung sa background ang paghambalan niya, why man saya sang ginhimo ang katuntuhan rin sa inyo sa barangay? Why man, hindi man abusador tao. Hindi man abusador. Why man na. Si imo nga paglan. So ang imo pa kaisa, ang nanay niya, nakaistorya ka man sa maglakat. Kay ang una kay nagano sila sa kuha blas ang ano sa senior. Kaya mo na ano kami na magpabalo siya dayon basi masyak blas ako ano. Kaya ang isip ganimo nang sang mga grupo na kuhaon lang siya to sa ano timing abot namon. Tapos ang ano niya ang paghatag na sa iyang kwarta nakata ano to ginagad naman nga magwa na paano ko sa kaisak man na siya makadto sa sentro kaya tingala gani nga ano ko patawag ka lang ni Bibi kay empleyado sa munisipyo ang taga diri man sa among kilala mo para nga in kaso masyak siya may ato na sa sentro para may maalalay nga bulong takuan ba BP. Si nanay niya mga pila edad ni nanay niya? Mga pila na sinday man. Gamay lang ka ano mga 68 na siguro sinday. 66 na ko mo. Gamay lang man ng diferensya naman sa edad. So why pa sila pagkatuto sa aklan? Why pa sila kakon? Dala naman to maayo kami advice sa pulis kung ano maayo. Kasi yung sang pulis na naka-assign da kinahanglan kadto ano confirm ninyo para nga kung siya matuod. Ano? Ano mo lang na ano kabay ba to? Pero kung siya gid man anong mensahe mo sa mga naghimo sinisay mo inablos? Di naman taka makambal sa mga muna ka sa mga tao nga nagahimo gid kung ano lang pagpatay sa iya. Ano ko lang natugyan ko lang sa aton mahal nga Diyos. Sige. Kagawad, thank you gid. Sige. Okay. So mga kabyanan na amo na sa ang dito naglakad nanay pagkaisa ya. Okay sige. So batian kaga nakikita ninyo ang sitwasyon diri sa may area sa barangay. Actually mga tao diri nakibot no. Kung nga natabo kay ti ang background sang biktima actually dumayo man na why man siya record diri sa barangay. Sige. Dami tong viewers yun. live lang din. Kontak man dito sir sa may naman. Kontak man dito sa naman.
Okay, no? Amo ini ang mga pumuluyo diri sa may barangay Gibongan. Mga kabisado, no? Natingala sila, no? Sa natabo sa sining biktima, no? Tingala. Ayun pala. Punis na. Nakuha mo na nalan sa barangay. Ah. Thank you so much.